balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kaalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-16 nga adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2022 mga kaaksyon. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga mag-inupdanay. Tubtob kita sa tagna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Subo-subo man tong balita sa San Carlos, no? Ining pagkabunggo, pagkapatay sang hepe sang Gihulngan City PNP station. Dawala gid no, dawala gid tsansa, while ang asawa ang iyas ning live-in partner daw under observation pa karon, no? Sa isa ka ospital sa syudad sang San Carlos. Ang mga upod sini nga isa ditong provincial director man sang Norpo mga kaaksyon, pero ara naman sa insakto kag maayong kaimtangan mga kaaksyon. Amuning trahedya kahapon dito sa Rizal, Barangay Rizal, syudad sang San Carlos mga kaaksyon, no? I think daw papuli na nisla siguro halin sa Negros Occidental Provincial Police Office kay mayari silang hinunanon diri sa Nukpo kahapon antes pa man natabo ang aksidente sa dalanon mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga dalon ta karon mga kaaksyon kay subong adlaw nag-umpisa na ang pagpanghawan sang mga spaghetti wars bala kay diri sa San Juan kaina ginauna sang team nga ginapamunuan at tuman dito si Councilor Al Victor Espino kaina mga kaaksyon tiginalauman nga 140 kaadlaw mga kaaksyon, no? 140 days ini nga matapos suno kay Councilor Al Victor Espino. Mayo man kay bisan paano ang iban sinaway nagidman gagana nga mga electric wires mo, mga wirings bala. Ambot kon nga away pa na ti guro puto man isa didto nga nakitanta daw may pila ka kompanya sang linya sang una nga naga-function pa way back 19 mga 5 years siguro ga function pa, pero subong wala naman ga function pero ara pa sa gyapon ga kabit mga kaaksyon. Lantawon tani karon kung ano ang mapalayag mga kaaksyon.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pasinsyagid sa aton sining mga kaaksyon sa aton sining tingog ba do hindi kita ka buylogid kay bahogid amo gid na kung kaisang pagulan-ulan lang mabatyagan naton especially kun hapon ang tiyempo kung kaisa do hindi mo ma-intsindihan. Sige lang basta tuloy ang ligaya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto ka sibog na kamo kapanyaga na manti sa baduman subong adlaw ang iban siniti tiglaba, tighimos, tiglimpyo ang tanan nga mga tig-aragid subong sa mga puluyan mga kaaksyon. Ang iban sini iya nagro-libot-libot nagro-dayan-dayan nagpakadto sa mga resorts nagkadto sa balay bakasyonan para lang bisan paano tion bala kag ligwaman upod ang bugos nga pamilya sa paglagaw-lagaw amanti sa Bado, subong adlaw, Domingo buwas, pagkalunes balik naman sa trabaho. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalunta man pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Saliada na kita sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod and lakip na sa oriental side no sa mga banwa kag syudad man sa occidental Negros Occidental. Kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang oks lang kamo sa sining mga inuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta dira galiho sa probinsya sang Guimaras, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan dira kag sa mga kaaksyon ta sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag waragwag sa sining udto. Dalon ta mga kaaksyon ang pila ka mga balita karon dugay mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo si kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay balita sa patrol ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kantanan sa kabataan sang ginaligar nga NPA sa Negroso tuyo nga kuhaon sang militar agod nga himuon kuno nga paon ay para magsungka suno sa Apolinario Gatmaitan Command. Ay pertino. Hindi man naguro obras ang militar nga magkuha sa mga kabataan para nga ipaon, para mag-surrender, para gwa ang mga ginikanan or ang mga kauturan or ang pamilya sining mga yara sa tropa sang NPA mga kaaksyon. Aton hibaloon karon kay may pabutsyag dire ang Apolinario Gatmaitan Command sa Kapitolyo Provincial. Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia karon dugay-dugay. Ini may kangtanan sa Hospital Operations Head Balaho sa Negros Occidental pagabalasahon.
Kag Gobernador Lacson magahulat sa desisyon sang IETF sa COVID-19 alert level status. Alert level 1 nagapabilin sa 11 ka mga lugar sa Negros Occidental. Way patuod sila kapag no, sa nakaligad to temprano pa kundi 15 ang ila sining duration. 13 pa lang kapag na 14 arana. Pero subong, nag-16 na, wala mihura sa national. Basi sako sila. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 4 ka mga pilason sa aksidente sa Sitio Buli, Barangay Rizal, San Carlos City, luwas na sa Katalagman. Kalakip man ining balita sa kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini mga spaghetti wires block clearing operation sang syudad sang Bacolod ginumpisan na kabilugan nga operasyon ginalauman nga matapos sa Hulyo or sa sunod sang 140 kadlaw suno kay Councilor Al Victor Espino. Sa balita naman sa BCPO, napulo tubtob 15 ka mga shooting incident sa syudad sang Bacolod para sa bulan sang Hulyo kag Hunyo na solbar na sang kapulisan investigasyon sa iban pa nga mga kaso nagapadayon. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang sa syudad sang Cadiz niyo 31 anyos nga lalaki nga ginapatihan na lumos na sapuan patay sa suba. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, lalaki nga naglapas ang Republic Act 9165 arestado sa Banwa sang Toboso. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon sa Marinduque, nobyo patay matapos ginbuno sang isa ka lalaki, nobya sang napatay ginimuslan pa samtang mga sospek ng kapalagyo. Kag China nag-isol sa pagpundo sang 3 ka mga major railways project sang Pilipinas. Ano ay hanang rason nga nagatras ang China sa paghatag sang pundo sa 3 ka mga major pang railways project sang Pilipinas. Ano ay hanang rason no? Kag mga Pinoy nga ginakabig overweight or sobrang nga bugat bala yara na sa 37 milyones. Kadamo na kamo gali Aksyon JM, Aksyon Nilmar, kadamo naglisin nyo, no? Nga mga overweight ka mo. Oh. Way labot kita da. Ay, puwerte. Diti ay ginainggan niyo ang publiko nga sa dragko nga mga merkado magabakal. Ang problema kung way naman inugbakal. Ay, okay lang na kung panagtag lang kayo, okay gina, makadto gina to sila, pero kung magkadto to sila sa mga merkado, nga mga dalagko, kagway man sang money nga ibakal. Ay, puwerte. Masobra 21,000 ka security forces igapahamtang para sa unang suna ni PBBM. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Balita. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page, tapos like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na dugay-dugay sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligin lang mga kaaksyon. Standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyonta nga nagpamati sa sining udto, no? Ayos, may lang nga pagpamati kay Jamaica Lara, Idilaos, Terry Baya, no? May lang nga pagpamati kay Eileen Flores, Rochelle Folincio Susana, Inday Blasa, kay James Cortejo, no? Kay James Cortejo. Madam Virginia San Antonio Alpenda, Mario Galvez Salia, kag Ching Siva. May lang nga pagpamati sa inyo, no? Likewise, ga monitor man sa aton sining nga pagpangalagad si Gemma Taguan, no? Thank you gid Gemma Taguan, Jamaica Hara, Idilaos, Eileen Flores, no? Mario Galvez Halia. Okay. Thank you gid. Salamat gid. Kay Leia Morales Bereda, salamat gid Leia. May lang nga pagpamati dra kuno sa Barangay 29 ho. Shout out lang kay Mama Maya sang Manapla, ga pamati gid siya subong. Thank you gid. Salamat gid. Kag may lang nga pagpamati kay Mama Maya. Ay, porti nagbakasyon man siya ba. Sige thank you gid tamyaw lang ni Idilaw si Nanay Isabela. Okay, sakay Gerson Epson. Salamat gid Gerson o Jenson Epson. Thank you so much gid. Jenson Epson, no? Okay. Ano ning thank you sa mga balet ni man? Ano ning balet ni sa Inday Blasa? Sige Ayos, ang iban sini pakarunan ta naman kay lang kita sa tiyempo ho. Ipadala lang mensahe ninyo kay tirahon tay na dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
malikawan o kun madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kun snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kun i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit. Balita, banak, buliki. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:55 na ang aton oras. 11:55 na standby na Aksyon Alvin Graba. Kuhaon ta kita dira dugay-dugay sa balita mo sa patrol, no? Kay Babes Tordicilias may lang nga pagpamati Babes. Taga dinhi si Babes Tordicilias man, taga Bago. O sige kay Babes Tordicilias may lang nga pagpamati dira, no? Kag sa mga pasensya gid, no? Ay, ay, puwerte. Sige, masubra 21,000 ka mga security forces igapamtango sa unang zona. First zona actually ni Presidente BBM, no? Presidente Ferdinand Marcos, no? Bongbong Marcos
mga kakson, masubra 21 ka security forces ang igapamtang sa unang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo 25. Monday na nga adlaw sa Monday, no? Hulyo 25 sa National Capital Region Police Office, mga kakson, no? Ang deployment ang malabot sa 21,853 mga kakson. Kung sa diin, 16,964 diri ang gikan sa NCRPO, mga kakson, sa National Capital Region Police Office, no? 1,905 naman, more or less, ang gikan sa PNP Support Group. Kaga 2,974 ang gikan naman sa coordinating agencies, kagiban pa nga peacekeeping partners, mga kakson, no? Amo nang preparasyon, subong pa lang ginapreparahan na. Ang deployment plan, ang unang gintalakay sa unang interagency coordination meeting, no? Nga pagginpatigayon kahapon, Hunyo 15, mga kakson, sa Camp Bagong Diwa sa Bikutan, Taguig City. Tigin pangunuhan, ginpamunuan of course ni NCRPO Regional Director Police Major General Felipe Natividad ang among pagtililipon, no? Inigintambungan man sang mga representante gikan sa Armed Forces of the Philippines, local government units, Metropolitan Manila Development Authority or MMDA, no? Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Force Multiplier, araman kag volunteer groups, kagiban pa nga mga concerned agencies, mga kakson, no? Naibalawan nga una nang gidpayag sang PNP nga magapatuman sang gunban umpisa sa Hulyo 22 to 27 dito to sa area, no? Sa National Capital Region, agud nga mapasiguro ang unang suna sang presidente nga mangin matawhay, mga kakson, sa sining nagahilapit nga suna on July 25, 2022. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga kakson, live extension coffee mix anay, Akson Alvin. Balita, una sa tamang serbisyo. At tuwan tayo balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kita, inimay kang tanan sa kabataan sang ginaligar blang nga NPA kuno sa Negroso, tuyo nga kuwaon sang militar, agod nga himuon paon para magsungka suno sa Apolinario Gatmaitan, kumandang nila sining pamilya. Yari ang kaudan sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex, nagpabutyag sang malain nga buot si Apolinario Gatmaitan Command spokesperson sa New People's Army nga si Ka Juanito Magbanwa sa mga katapos ng Philippine Army diri sa Negros Occidental nga hindi pagdalahiga ang
mga kabataan sang ginaaligar New People's Army para mag-surrender. Sunod diri kay kagabase sa aligasyon ni Ka Juanito, nakalabot aksyon na Rex sa iya igtanubangod sa diin July 14. Tinalikdan lang Webes na aksyon na Rex ang grupo sang 542nd actually engineering battalion ni siya action Rex mo sa Philippine Army upod ang intel officers ang Philippine Army ang nagpadulong sa pamilya nga ang apelyido Mijares. Mijares ang apelyido. Mijares? Oo, Mijares. Dito sa sitio Lagtapon, Barangay San Antonio sa siyudad sa Himamaylan, sa diin sulok diri sa aligasyon plano kuntani isang militar nga kuhaon ining 3 katuig nga bata para himuon daw paon balagod mag-surrender ang ilang ginikanan nga nagsulod sa New People's Army. Nawadog ang pagida diri ni Ka Juanito mula naman sang June 24 suno sa iya ang grupo naman sang 94th Infantry Battalion nagpadulong man sa pamilya de Baguio. The same sa Southern Negros Action Rex, ginaaligar plano kung tani kuhaon sa paghinakop sa pamilya ining bata para ipaniwagan sa ginikanan nga mag-surrender na. Now, another pagidadiri, ginapahayag nga sang tinalikdan nga bulan, tinilikdan nga binulan bala Action Rex, kay Ka Juanito, 4 man ka mga kabataan sa banwas ang Calatrava ang gin-turn over sa Philippine Army sa DSWD. Kagdala na diri nga ipanawagan si Papa kung si Mama nga mag-surrender na kay nahit daw na bala aksyon na Rex. May amo na nga programang Philippine Army. Nanong sabat ni sang Philippine Army ni? Sa claim sang NPA ni? Tingwaan tani Action Rex mapasabat man ang katapos ang Philippine Army after this kay kung ano ang masabat nila kay amuning aligasyon nila mo actually yung challenge niya gani diri ini Ka Juanito ang mga miyembro sa Philippine Army nga suno sa iya hindi bata ang ila kontra kundi ang mga NPA nga amo dapat ang pangitaon hindi ang mga kabataan. Sa diin galing kay mga laps mga bata panay pila tong ganing edad tong latest ni? Latest 3 years old action na 3 years old anong mahimo sinasang bata naman? Ani man ti basi pa lang amuman Ti pro di na ng bata subong? Agin pamangkot command action Rex nakuha ang bata sa niya hindi kay pa-record man sila nga kung kuwaon ang bata i-kidnapon or kidnap pa-record sila nga kidnap ati attempt lang man ni action Rex kung ginaaligar kuwaon ang ini nga bata action na Rex ari ang pahayag ni pero ang kabataan ara sa kamot sang militar subong? Why ara pa sa paginakop sang iya sini nga lula ti ara man lang gali sa paginakop sang lula nga ipagwa pa nga gin-kidnap sang militar raw? Amo pa na aksyon na Rex ari ang pahayag ni Ka Juanito Magbanwa. Sang July 14 ang tropa sang 522nd Engineering Company kag mo composite na sa mga scout ranger nga nakabase dira nagkagto ni sa balay sang lula sa sining bata gusto kuhaon ang bata para ma-pressure ang ginikanan na mag-surrender kaya gina-allege nila ng pamilya Mijares sa ginikanan ng bata nga kuhaon para ma-surrender ang ginikanan. Hindi lang ni isa ka-instansya kaya ang sabtong nagligad nga June ang pamilya di Baguio man nga may bata man nga gamay ginkatuan man isang 94th IB gusto man kuhaon ng bata. Siyang inibalang pamagi sang militar, isa ka tinalawan balang pamagi. Anong napot sang bata nga 2 ka tuig, punta ginaalis maging nyo ng NPA, ang gamiton nyo para pa-surrenderon ng ginikanan. Ang punto dira, inusintin yung bata mo, wala na yalabot dapat. Kung ang ginikanan, sa pagtanawan nyo mo na, ipangitaon nyo, hindi pagamito ng bata para lang mapasurrender ang ginikanan sila. Isa-isin siya, kidnapping na mo. Tapos intimidation ba lang, grabe nga pagpamahog sa lula, kung hindi mag-surrender ang ginikanan, ipamatyon sila tanan. Madugay na nila ginahimo, sir? O madugay na ilang ginahimo nila. Kaysa ito, dito sa Norte man,
may ara man to tatlo ka kabataan nga gintakop pa nila ka kunwabi gindala na sa DSWD allege man to nga bata man tang mga kaupod no kaya mo na bla nang naging pananiguro nila ng kalakaran ba ibalo ng mga pamilya sino hindi na dapat ang mga kabataan dakpo na pag gamiton na pag-surrender ang ginikanan. Napon nga pananaw na tinalawan tulabot ang bata na yan sa panindugan sa ginikanan. Aksyon na Rex ang kabahin kita mga sang pahayag diri di ka wanito magbanwa aksyon na Rex. Anyway, amo lang mani ang sining pagpaputsak aksyon na Rex. Pero ano itong tropa sa militar to? 5 ano to? 5 per second. 5 for second? O, sa Imamaylan. So, engineering batalyon man na yan? Oh, correct. Action na Rex Engineering Battalion man na yan. No? Oh. Yung gambal kita engineering battalion, gobra ganyan sa mga dalan man na, sa mga hindi manaputan. Under ni sa anong company ni nga, IB? Lain man engineering battalion gina siya. Di sinong for 542 second engineering batalyon dang chief da? I-check ko ni Action na Rex, no? I-check bigay pa sabton taman sila sa aligasyon ni Kawanito magbanwa niyo? Yes, sir. Sakto na Action na Rex, no? At least ang importante diri para mangina patasman nga to sining presentasyon. Ari ho, para mas maayo pagidya, para madula. Amunang tirada da? Oo, para madula ang pagkahangawa. At of course, dapat pag mananawas mo ni, tumarget ni sila, no? Sa live. Report sa patrol. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Sige, dali gilang aksyon na art tayo pon kantuan ta ikaw dira karon dugay-dugay sa Bacolod City Government Center. Life Extension Super Fiber anay kita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Isa pagali sa mga kaksyon ta basi
Sa ngaga, totoo mga city officials, ang councilor sang syudad, no? Especially si Councilor Al Victor Espino, naglantaw kag nag-supervise sining pangkakas sa mga spaghetti wars. Ay, puwerte Spaghetti wars clearing operation sang syudad ginumpisa na, kabilugan nga operasyon ginalauman nga matapos na sa sulod sang 140 ka adlaw. Sulo kay Councilor Al Victor Espino. Yari ang countdown sang report ni ay Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Si Mayor Albigin nagtumunto kay Inas lugar. Tumanto siya? O nagtumunto siya kay Ina agad nga mag-check it sa daladan sang trabaho kay pag-umpisa actually sila ni Councilor Al Victor Espino siglang manangobra Action X kung tingog rin ang puwersa no kay every kuanini mo every span brasan kada isa ka poste nga kalayo kung distansya pinamatamat kali nila niya mo ang pag-strategy nga pag-awan para nga at least mamanig sang traffic kay tuman kadamo man sa mga personel mo nga nagbinulikay ang palayag ni Councilor Al Victor Espino target sang clearing team natapuson ang dalan San Juan by tomorrow Action Rex bali buwas sa ngadlaw no kabay pa sila nga kung hindi na tani magtinupangulan magugyan lang matapos ila sang clearing team bali lunes kadlaw bali paway na mo no way anay na sa operasyon amo man ang Biyernes kay ang ginalantaw din ni Mayor Alvin nga kung lunes kag Biyernes no damo gid ang sarakyan nga nagaginawa o kung dalagan sa madalanon kay ang trapiko amo ang mabudlay nga i-manage during Monday and Friday. So pagkamalon sa isa ka semana magkaadlaw ang nila manin operation no kaya wala ng operation Biyernes kag lunes Action Rex. Now, so pag-rin sa kay Councilor Al Victor Espino, ang ila sumada ang estimate mga 140 to 150 days na matapos ining operation kung kanino ang pagtrabaho ila sa kabilugan ng palibot sa Metro Bacolod na may ara sa lilimpiwan sa linya sa kuryente kung ining kapling na nagawalway ang ginatawag na spaghetti wires kagiwas sa spaghetti wires ang taliging mando na lang yung Mayor Alvin na pati ng mga redundant kagawin na ginausar mo na ibang katakilid na naman poste pero may nagabalikot mga kable ang mga rason ang ay makuha tidalon na lang Action X sa clearing operation kay silindri ni Councilor Al Victor ang primero na target kundi dalan Lacson dahil sila mas kinailangan dira sa San Juan kay may mga kuryente na naglugo o gali ba ang distansya niya halin sa duta kay delikado kung may maglabay halimbawa karon magsulod wala na maskara kung may ginakarga magsulod ako na delikado kag amo man sa mga pedestrian na nagalabay dira wala ginapalo base ba nga may disgrasya pa. So, sunod rin kay Councilor Victor Espino, sige-sige na niya operasyon, kagamulan nga kung ang city nag-provided sa personal na mga bantay, na mga pulis, mga taga-bitaw, na binig-maintain sa daragan sa trapiko, ako hindi man magbuhol, o kung hindi man mabutang sa alang-alang diraan nagasalaka sa poste na mga personal sa telecommunications company o kung telcos Action Rex. So, sila rin ni Councilor Victor Espino, isa na niya sa nagpakita kung nasisiro ang alkalde sa Bacolod na hatagan din sa nagtarigo na pag-acto implementasyon ng niya sini-impromisa during the campaign period. Kaya siguro lang na realisan sa niya pumuli man mismo na nakarapal dito na ang pagdelikado no amo na yun ikaw ang problema kung spaghetti wires sa Bacolod ang pagdamalan. Sa pictures to kay Nani Action Alvin damo-damo tong ambot kung may mga linya ginatanan ang ibang linya sunex wala na nagatrabaho gani way na naga-function matyagan kumudaw ginpabayaan sa mga kompanya ni Labla.
Di ang lain sila kay kung may magpatakod na linya, halimbawa, cable kwalabi na linya, di matakod naman lang siya, masukpon naman lang siya, natin naman linya na ang iban na nagpautol sa linya, hindi na naman hubos. Kaya mo ginang resulta, yung epekto niya na magpabili na nagkabit-kabit sa poste, wala naman isang serving na iban ginadami. Kanami isang iba na nga kompanya to sadto pangbutang sila mga ng kuryente wala poste tapos ginpabayan lang nila kay way naga-function bla. Muna siyang problema. Kaya pinanakatuig na nga nagsige ng kabit ang kuryente. Ibang gano'y iguro kasi gusto rin na mag-retire din sa kapitayan. Kaya makahambal ang kuryente, nagsinggit na guro nga kwaan yun ako di. Kaya naman ako function di. Correct. So, sa nga palayag ni Tansi Kung nga pwede mapanitan kag ipakilo na, hindi gid guro pwede na. wala na guro ni Bani Serbi kay may lang kung ang already sila makaper. Makaper blaw kay pwede na iyatan pero do hindi ginaguro pwede kay kung pwede lang na mamanihan pa na mo. Kaya na guro gindihan si Banday. Laban. Loko din ang may mga mabaligya sila kapit makaper, iban pa din nga manalo yung mga materials. Kita mo, ibang yun ka susuko ni Purmi ka magsaka bisan ng tuwadlaw kay para na mapapretend sa mga personnel. Dini hasta ni, dini nga mga areas man. Ganun lang na subong, bali ang San Juan, kay amat-amat to na sumex, ang identification sila possible by next week na pagwa ni Gabla. Ang pasunod kay, actually, at ang mag-usapay nito, malibot to sila to identify isang isunod na lugar. Kaya piniro to lakson itong ginambal nila, pero mas kinanglalon si Rini Kansila Victor, ang mga nag-grabe kitang lugo, balasang sinimas pag-itiwais, kung daw dapat din kinanglalon na unahon. Kaya identification sa mga specific areas, by next week siguro na mabalaan na ipagawa nila kundi lang pasunod sa mga area na i-consider. Kaya ang baldagin ka na talindilan. Pila to gani kadlaw to 140 daw hindi na guro makuha ni Councilor Al Victor nga 140 diyas ha. Kula mo ni kadasig ang trabaho. Kung damo pagid sa tawo. Ang tao actually sa talagang provide niya sa telecommunications company. Pila niya personal, Ano to na ganing nagtambong to? Ang nag-atutukay na daw yasang PLDT ano pag ito nga kwanman? Tanan niya mga cable network, Sara. Ang yasang dito, ang yasang smart, ang yasang globe, at ito sila sa next kay gamitin sila prior sa operation mo yung ginalang provide sila mas tamo o mga personnel para sa operation kay. Hindi lang isa ka poste bla, inang tag-isa ka linya bla? Mali ba yun? Kaya kami sila ngayon, dapat sila sa isa lang kasi paano mo sa kaposte na kalayon sa distansya? Nalala mo sa kadamo, kaya yung tuyo mo lang sa next, kaya kung padalian, siya tigawin mga galabuto na yung active yung mga client, wala? Tigawin lang na panamay ka na lang tao sa YouTube at Facebook ko niyo, ang internet connection. Ang iyasang sinikulain man na ya? Ayun, sa akin, ibang natabit sa niya susunod ko, pero sa baba na yung person na susunod ko na. Okay, kayo daw taas-taas niyang mga postis ang sineko mo? Dapat yung schedule ginaya kami na may schedule na power interaction. Laban. Sigalo magpulit kayo mo na yung karoon ko lalit ang lugar na. Laban. Kaya mo na ang isa sa mga system gawin ginapatigaw yung Brisio Bacolod City. Yari si Councilor Al Victor Espino. Si Mayor Albiara gid sa area. That's why wala na na-preserve sa aton pumuluyo pero subong makita mo na nga amo na kalala sang problema. So amo na nga ang direksyon ni Mayor Albi nga trabahoon gid ang ina because not a lot of people realize nga amo na kalain ang sitwasyon. Ang Dalan San Juan matapos na tan hopefully by tomorrow. Hopefully by tomorrow matapos na siya. Ang accomplishment actually is 500 linear meters a day. No, so but we have 7,000 meters sa Bacolod mo. Ang estimate natin is 140 days. Hasta nga matapos nato nito 140 to 150 days. Labay, ang 1 kilometer is 7,000 meters. So that's more or less pila na ka kilometro nga wires ang aton nga kinahanglan clear. But we will prioritize areas nga high probable na ang risk to our
pedestrians and motorized din public ang aton nga mga gasakay sa salakyan, mga nag-commute, amo nang i-prioritize natin yung area. Wala sa palayan ni Councilor Al Victor Espino. So mga sige ni operation sa sunod-sunod kasi malaga ni Makadlaw unless makuha maging sinapan naman sa ila kung katulad subong nga nagtupa na naman ng ulan, sigurado kalabasa may mga personal nga taklas dira sa poste sa mga telcos, no? Kag poste man mismo sa sunod kung ara sa naidalong location nagatabid ang linya sa kuryente. Ang atong balitagikan sa Bacolod City Hall, bilig pinagtanong sa inyo sa kalwan sa Life Extension Supervisor, makabulig gini, paagod nga mag-limpyo sa atong tilai, Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson R. Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Akson Marlon Hinovia. Standby anay no sa balita mo gikan sa Kapitolyo Provincial. Dire kita na sa mga kaakson ta gina problema mo bala ang mataas
And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa Nasa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Siling ni Sir Rogelio Mahinay, siling niya, wow, very good para wala na spaghetti wire sa Bacolod. Para iban man nga banwa dira sa Negros Occidental magsunod man bala para nami matinlo matawhay mas tulukon gani man tulukon kag lako sa alayo sa aksidente sa tawo, sir. Excellent job mga sir. God bless Mayor Albi. Halin sa kay Rogelio Mahinay mga kaaksyon. Salamat gid Toto Arman Regalado sa 75 stars, no? Toto Arman Regalado, gamonitor sa Montara Isabela. Sige Ayos, kantuan taring balita ni Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Hospital Operations Balaho. Ang tagpamuno sini sa Negros Occidental pang balasahon kuno. Kagublakson magahulat sa desisyon sang IETF sa COVID-19 alert level status. Alert level 1 nagapabilin sa gyapon sa 11 ka mga lugar sa Negros Occidental. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Sa kanal sa Gobyerno Provincial pagi sa kay Governor Bong Lacson iring pagpastar sang patigayonon nga reshuffling o kon pagbalasa sa pila ka mga hospital chief diri sa may Negros Occidental nga ara na pedalom sa Hospital Operations Department. Waman gid palihag sang gobernador kon diin nga mga district hospital sang maapektuhan, pero kung maduruman nabutang sa medyo alang-alang nga sitwasyon ang pila sa mga chief of hospital o na mga doctors sang duha ka mga district hospital diri sa Negros Occidental kay ginsubject to sila kabay sa bahin sang investigation nga reklamo to sila sa bahin sang Department of Health kay natapos sa investigation sang Provincial Legal Office. Nakakita sang enough basis o kung medyo mapulupagkon nga basihan para nga pasakaan sang kaso nga administratibo atong tatlo ka mga doctors kag duha ka mga staff members. Pero ining pagpalasa kabahin ini sa gihapon sa pagpaayo pa sa serbisyo sa provincial government, hindi lamang sa operation sa hospital kundi pati na sa pag-monitor sa nagalain-lain ng mga proyekto. Sarag ko ang mga proyekto sa provincial government kay nagligad nga no kumaduruban gin muno tara bayaraman sang reshuffling sa bayan sang provincial engineering office. Sa taring adlaw nga pag-anunsyo ni Gov Lacson kundi kay mga district hospitals lalo na ilan sa nga chief of hospital nga maapektuhan sa ring reshuffling nga patigayonon. Ang duha to ka mga doctors nga under investigation subong sang Investigation Deputy for Public Health Workers duha sa bahin sang Ignacio L. Arroyo Memorial District Hospital dara sa may banwa sang Isabela. Ang akusasyon sa ila pagmaltrato sa pasyente. Ang isa ka doktor kag duha ka mga staff members aron naman nag-duty sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa siyudad sang La Carlota. Ang akusasyon sa ila inaligar corrupt practices involving medical supplies. Yari si Governor Bong Lacson. There's already a plan to do that. We will be really implementing that.
In fact, we might even have some reshuffling among hospital heads, no? Because they've been there already for so many years, so it's just a natural movement lang. Damo din man sa mga chief of hospital nga nagdugay na ang pagkapangalagad. So, ginalan sila nga silohon man sa iban siri nga mga departamento o iban nga mga hospital dari sa probinsya. So, lawan ko lang kay man kahapon si Governor Lacson naghulat man mo sang ipagwa sang National Interagency Task Force on NIADF nga alert level status sa nagkalain-lain nga mga lugar dito sa Negros Occidental. Ay gali makapagwa ang NIADF kamay ara sila sang himuon nga pag-review, no? I-review nila ang sitwasyon sa nagkalain-lain nga mga probinsya. Himuon nila i-pag-review sa mabot para nga Lunes. Hulyo 18 Paxon Rex. So, status ko subong ang status, no? Ang status ko silingon kung ano ang alert level subong sa amuman gyapon na until July 18. Kaya pagkatapos ang review July 18 base kung July 19 kung July 18 sa gabi pa lang pagkapagawa na sila sang pag-o nga anunsyo. So as is gapon dito sa Negros Occidental 11 ka mga lugar ang alert level 1 biso nubodobong alert level status Cadiz City, Cantoni, Talisay, Victorias, Ibimagalon, Nalacaluta, Pontevedra, Puro Pandan, Sagay, San Enrique, kag Valladolid. Ang rest na malawagan alert level 2 di na sila sa gihapon. Yari sa Governor Lacson. It depends, no? If there's a need to issue a new EO, but of course, ang level natin is still the same. Kasi ang decide sila is still the IATF. So, unahon anay Digo Lacson hibalo ang anunsyo sang IATF antes mapagwa sang panibagong executive order. Ang action gikan sa aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hidawiya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sa mga kaaksyon ta, subong tigaulan-ulan na ang tiyempo, dapat tagid nga siradong salakyan. Tate kung sirado, mafag na sa atubang, no? Ginot ang pamatsyag sa ngato sila nga mga kaaksyon. Katuantang balita ni Akson Alvin Graba sa Nokpo, may lang pagpamati kay Lunila Tarosan, kay Ladislao J.R. Pillones, Rufino Era Gabinio, Mr. Milili Oligo, no? Donald Cabasag, may lang pagpamati, Elvira Hilogo, Ray Flores Mariuga, Vicente Maglaki Jr., no? Dira sa City Heights, tamyaw lang asawa niya nga si Fairly Gomez, Maglaki, no? Thank you gid, salamat gid Sir Vicente Maglaki Jr. Imbongjo Campo, salamat gid, no, sa imo sining mensahe, no?
And Ronnie Alvarez, kay Ronnie Alvarez, no? Dira sa Silay, Kapitan Ramona. Salamat gid Ronnie Alvarez, no? And dali lang sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Dali gid lang kay pitik siya. O sige, pagkaronan ta niya naya. Kadtuan ta ng balita ni Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Makang hisayod ta angot sa sining aksidente, subo-subo maning balita ho. 4 ka mga pilason sa aksidente sa Sitio Buli, Barangay sa Rizal, San Carlos City. Luwas na sa katalagman. Pero ting bangkay ni Lieutenant Colonel ang hepe sang gihulngan bla. Ambot kun Rapas San Carlos, no? Natabo ni sa Barangay Rizal kahapon sa ngapon, no? Samtang nagapauli na gikan diri sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Nukpo. Akson Alvin. Aksyon Rex nakagawa na sa San Carlos City Hospital si Norpo Negros Oriental Police Provincial Office Provincial Director nga si Colonel Hermano Malyari kag anduha pa sini ka mga kaupdanan nga Sanday Eduardo Arseñas 38 anyos kag ining si Trifon Paltengka samtang nagapabilin pa sa ospital ining si Richie Dayday 33 anyos kay natala na ni siya Action Rex nga iga pa idalom sa X-ray kay ginareklamo pa siniyang tuusin nga batiis pala Action Rex. Ining si Dayday amuni ang live-in partner. Angkas ni siya sa motorsiklo sang napatay nga si Lieutenant Colonel Ruben Berbo. Amuni siya ang newly installed nga hepe sang Gihulngan City. July 13 lang ni siya Action Rex nga na-installed mong bilang hepe sang Gihulngan. July sinilang? Yes sir, sinilang last. July ano to? July 13. July 13 ti mga Merkulis. Isang Merkulis eh? Oo, isang Merkulis lang. Di ni siya nagalinaw? Taga Cebu ni siya Action Rex ang iling napatay. Taga Cebu kung taga Manhuyod. At resident ni siya sa Manhuyod pero tumandok ni siya Action Rex sa may Bantayan Cebu. Bantayan Cebu? Yes sir, oo. Signal mo na daw galuya mo naman? Si subong right. Do ginaaratay ka subungan ay Sabado na. Ari de Guro. Okay, sige. Resident ni siya Action Rex temporaryo nga tinir sa Barangay San Jose, Manhuyod, Action Rex, pero tumandok ni siya sa Bantayan Cebu. Now, ang sunod diri kay Deputy Chief of Police nga si Lieutenant Ruby Aurita sa San Carlos City Police Station. Ang insidente natabo gid sa Sitio Buli, Barangay Rizal sa syudad Sitio ano? Sitio Buli. Oo, Sitio Buli. Buli? Oo. Buli, no? Sa Barangay Rizal sa syudad sa San Carlos. Sa diin ang base man sa inisyal nga pagpangusisa sa mga otoridad sa syudad sa San Carlos of the night ini mga biktima Action Rex sakay sa ila sining motorcycle. Motor lang sila gali? Motor lang ni sila Action Rex. Actually ining napatay sakay sa iya Kawasaki nga 650cc. Ang dako. Dako ni siya. Samtang si Colonel big bike man ang dala niya, ang provincial director ba lang. Si Milyari, sakay man sa iya sining big bike. Di ang ibang pateriya, mga upod nila Action Rex, sakay man sa big bike. Sang natabo diri ang insidente. Allegedly, ang ining salakyan, ining dump truck Action Rex, Gray Fuso dump truck, nagka-problema ang drive amo ning kargado sang bato kag balas ni? Yes sir, kargado ni siya sang bato kag balas. Dini siya padulong niya pa Bacolod? Padulhog ni siya Action Rex sa padulhog sa din? Going San Carlos. Going down San Casa Econo. Kung going San Carlos, going man San Carlos ang mga kapulisan
Action na Rex, actually opposite direction mo, patakla di ay plano nila ma-attend kung tani diri at syudad sang Sanokpo wala. Di sila pagkadto pag San Carlos na sila kung pagkadto pa di sa Bacolod. Bacolod amo ni ngambal kagina sa ato ni Ma'am Aurita. Klaruhan na daw natapos na nang nila sining conference diri sa Nokpo mo. I-check ko ni liwat Action Rex no. Oo, kung bala manog kadto pa lang sila sa Bacolod o kung manog balik na sa Giulgan bala Baya San Carlos. Action na Rex, i-check tani kay mo ning isa sa mga gin-report niya nga nagka-problema ng ugali ning salakyan ni Action Rex no. Nga ginamaneho ni Winnie Boy Nabor. Kaga diri ni Action Rex pagabot nila sa lugar sang insidente, diri na nakit-an nga may malubha nga pilas ini si Colonel Verbo. Ari ang pahayag Action Rex di Lieutenant Ruby Aurita. Luwas, sir, sa kay Sir Verbo, the rest safe and sound naman. Luwas lang sini sa iya nga angkas no nga live-in partner niya. May fracture, so for further treatment pagito siya. The rest nga nga involved safe naman, mga minor injuries. Si Sir Hermano Malyari, si Sir Eduardo Asenya, si Sir Trifon Paltengka. Si Malyari amo na ang provincial director. Yes, sir. Anong rango sining duha pagit, ma'am? It to be confirmed pa namo ni sir kung mga tropa ni sila or kay medyo sakto pa ni abi ang amon nga traffic investigator. Hindi pa maibaluan. It could be a close-in bodyguard sa provincial director. Maybe sir, i-update lang na namon karon sir kay wala pa kami gid sang mamangkot pa kami gid sa amon nga traffic investigator. But good to know nga ini sila outpatient na. Yes sir. How about ang live-in partner ni Colonel Verbo, ma'am? As of last night, no, kay dito man kita sa City Hospital, amo to ang advice nga pagtuon dito sa ortho, no, kay may fracture to ang iyang left leg. So, Rex, ang kabahin kita ba nga sa pahayag? Sino ba itong live-in partner ya? Ang live-in partner si Dayday, no? Ang apelyido Richie Dayday. Richie Dayday? Oo, Richie Dayday, 33 anyos. Action na Rex, no? So far, awan ang pinaka-latest deriva tayo importante dire no sa iya kay luwas na sa katalagman bala Action Rex ining mga biktima. Sa aton sining mga kauturan nagpamangkot kung bala pwede maghubin ang may edad na ti pwedeng gid, no? Tumarka mo sa nga DTX 500. Kaya hindi sa PPO, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagod. Aksyon, run! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Akson Radio Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras. Standby anay sa mga kaaksyon ta may TC. Kulang ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwag nga ng traffic to or nag-transit dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si Dominador. Ano na siya man? Kaya ba ko tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, more power. Yes. Long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Okay? Karo mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Sige, Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to kay... Amo na to guro naging paisla na guro kay. Siling Reduction Boy. Uh-huh. Okay, so sa atong balita special, ari reaction ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Nasadya ini kay. Nasadya daw. Dahil mo sana ang istoryanta. Sa sun. Sadya gidya. Ay kalay. So, dali lang yun wala. May mga interesante mo na igiling nga mga lagi. Ano siya dapat? Sa Dapat adlaw. may ara na siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, magsunggol ganing adlaw kay hindi magbutwa. Butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Silip. Ya, kwan siya ga. Kwan man na. Siding. Siding. Mana? Dugaw pala na. July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang nagaling mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. Naman na. That is naman. Muna. Siyempre may mga bonuses. May muna? Kasi that is naman. So yung kadaog na raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuing yun mga mapalaro naman tablaho. Kaya daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no?
No, pero nilang rice cooker, sa rice cooker, electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula. Ah, oo, wala ka mabaton sa December nga. Ngara na. Electric pan, buti mo na. Hindi na tanan ka daog. Ti. Sumiyara kinayaw. Ano Lagay sa yung minapyan. tani, bisan mga motor lang na blaw. Lan taon ta kon ano naman ning aton nga, ano gani? Aton nga grand prize. Daogan ni si Bernie Villacana. Gani, ako pa to nagabot mo sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize? Ay, ikaw gito? Ako gito. Ikaw yung balasulon. Kaya wala, mga balasulon. Wala kalain. Siling ko action boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una action boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino ako? Sino nag-isip? Sino nagkabalon? May birth certificate na siya? Naano ni mo naman. Ano naman? Kaya nakabutan di action boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mhm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Pwerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi ba dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sang yabok kag sang gas. So, made siya sa yabok ka gas. Di ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas gakapikto ng sun. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 2 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Sige, kay Leia Younger Esquivel, kay Paul Spat, may lang pagpamati. Kag Lorna Diligencia, Marilo Travilla Catinoy, salamat gid, no? Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO naman kita makadto 15 o napulo sa 15 ka mga kaso sang pagpangluthang sa syudad sang Bacolod para sa bulan sang Hunyo kag Hulyo sa tungbulan sang Hunyo kag Hulyo nasolbar na sa mga kapulisan investigasyon sa iban pang mga kaso nagapadayon. Yari ang kaundan sang balita upod kay Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa 15 ka mga kaso sang shooting incident diri sa syudad sa Bacolod for the month of June and July. Majority diri suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nasolbar naman sa mga kapulisan in fact suno siya sa bulan sang Hunyo out of June pa lang ning kaso out of 12 cases, siyam diri Action Rex ang nasulbar, identified mga suspect kag napasaka na ang kaso. Tatlo na gid lamang ang pending Action Rex. Anong kaso ni? Kaso sa pagpangluthang dito sa SPCMA bala sa under ni sa police station number 1. Sa station 1 tong Gabaligya to? Oo, Gabaligya to tong membro bala sang Task Force Kasanag. Oo. Ang isa pagkakaso nga wala masulbar yasang police station 2 ang Kengseng case bala Action Rexo kagang isa pa sa Lacson Extension Tuntabo sa station number 8 naya for the month of June. So tatlo na lang gid ang
ginasolbar pa sa mga kapulisan. Now, for the month of June, kunti 3 ang kakaso pa lamang action rex sa barangay Estefania ato balang gintiros tupad balay niya bangod man sa issues ang waterways tukon kanal. Ang victim diri nakagwa na sa ospital kag inatala na nga igapasaka ang kaso through regular filing niyang base man sa pahayag diri ni Colonel Thomas Joseph Martir. Ang natabo dito sa 18th Street bala barangay 5 na pagpatay diri pagluthang kay Jory Adibas ang Puruktong Pok barangay Handumanan din ang biktima na patay dito sa 18th Street barangay 5. Ang na-identify na action rex sa mga kapulisan sa diin ang karon ng pinaka-latest diri ko mo identified plano kung tani pasaka ang kaso galing kay tisunod diri kay Colonel Martir. Ang pamilya nag-file na sang affidavit of non-interest. Kung sing ganun, hindi na mapasaka sang kaso ang biktima, ang pamilya sa biktima. Now, ang natabo naman, tinalikdan nga July 9, sang Sabado bala, atong pagkaluthang kay Giovanni Gonzales, itong natiruhan sa Mandalagan Action Rex. Ongoing pa ang investigation sang mga kapulisan sa idalom naman sa Police Station number 3. Although, sa CCTV Action Rex, sunod diri kay Colonel Martir, nakita sa CCTV camera ang suspect pero hindi may mutaran ang tsuraya kay naka-helmet kag naka-talikod. Sunod diri kay Martir nga nagapadayon pa man ang investigasyon sa mga kapulisan. That is why sunod sa iya nga base pa lamang sa dalayon nga investigasyon masulbaran gilayon ang ining nga kaso. Ari ang pahayag ni Colonel Thomas Joseph Martir. Shooting incidents for the month of June, sir, no? 12 ka-shooting incident. Ang nasolta, sir, na-clear ka, na-file ng cases. Siyam na, sir, siyam. And may remaining patanga 3 under investigation. Puro ginapalo up, ginasangaton yung mga duty investigators and, of course, concerned police stations. Ang for the month of July, no, atong sa Station 4, pag-neighbor nga naniro, nakagawa na itong victim. For filing naman to ang case niya. Nakuha naman to siya affidavit, and of course hindi lang nga may tira sa may hidit sa isa ka universidad sa area sa Station 2. Hindi naman willing mag-file ang asawa sang biktima. Nag-execute na siya sang affidavit of disinterest, kaya hindi naman siya willing mag-file ng kaso. Ang remaining na lang for July is itong sa may area sa Station 3. Amo na lang nang gina-follow up na subong. Sa Station 3, with the case of Giovanni Gonzales, amo na nilang subong, sir, ang gina-follow up? Yes, amo na subong actional din ang gina-follow up. Nagkuha na naman mga CCTV, galing doon hindi pag-clear, no? Ano tapamon sino itong tao nga nagkato sa balaya the day before, kaya na may kapanukot nga tao sa balay. Aksyon Rex mani ang kabahin gid lamang sa pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Report na nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Alvin Graba sa imo sining balita, no? Sa mga kaaksyon naton life extension na vitamin D3 anay, no? Ining life extension na vitamin ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining 31 anyos balahong lalaki ginapatihan nga nalumos ni nasapuan patay sa suba mga kaaksyon kaluoy man nino. Amo na ning sitwasyon nga daw kapigado nga daan ay puwerte. Kantuan tabing balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex na sa na lamang ang isa ka 31 anyos nga bana sang iya sining asawa nga ini ang yara na sa higad sang sapa malapit sa ila puluyan kag wala na ini sang kabuhi. Aw ang ini nga biktima ginapatihan naman nga lumos suno sa report alas 2 sang kagahon sang ibaluan sa asawa nga iya sining bana wala sila balay gani nga iya ini nga ginpagita sa ubos ayon sa ila sining puluyan dito kada kita ang biktima nga gikilala kay Rene Boy Tamarong Valentin 31 anyos sa edad kag ini siya residente sa Hacienda Balandra Barangay Daga Ciudad San Cadiz. Suno sa pahayag sang iya sining asawa nga si Annalyn Tamarong 29 anyos sa edad residente man sa mga lugar nga nasapuan mismo niya ang iya sining bana ara sa higad sining sapa ginapatihan nga ini ang nalumos. Suno sa kapulisan naman ginaimbestigahan pa nila pero ang report naman na ini nga persona ang posibleng hubog kag nagpatigan sa iya sining personal necessity kung nga natumba sa sinang higad sang sapa kag pagkatapos nasapuan siya nga patay. Para karon ang investigasyon sa mga kapulisan ay ran sa sining natabo nga pagkasapu sa bangkay sang isa ka bana. Sa aton sini mga kaaksyon sa gyapon naton gid ginariman nga kung magkape kita TV program. Ini sa Aksyon Roger Guti with the report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Tuboso, lalaking naglapas ang Republic Act 9165 o kung illegal drugs balaho, arestado sa Banwa sang Tuboso. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex, arestado sa Tuboso PNP kahapon nga adlaw sa papamuno ni Police Lieutenant Rene Boy Eduardo, Deputy Chief of Police ang Banwa San Tuboso, ang isa ka drug bypass operation sa Leo Pahayahaya alias Buknoy, 34 anyos, soltero kag residente sang Manlantang, Barangay Poblasyon sa nasambit nga Banwa. Nako, Aksyon Rex, sa suspitsadong tatlo ka mga magagmay nga elongated sasis ang ginadudaan shabu, kalakip ang 500 pesos nga gingamit nga drug bus by money.
Ginabulubanta action desk nga naglabot sa 0.24 ka gramo sang ginadudahan sa bu kaga may standard drug price nga kapin sa 1,000 ka pisos. Sa karon detinado sa custodial facility isang tubuso PNP ang nasambit nga sospitsado. Report gikan diri sa Banuasan, Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patiño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Nelson Patiño, balita gikan sa Banwasang Toboso, mga kaksyon. No? Ang pinaka-latest nga report gikan sa 3rd ID Commander nga nagpabutyag ini nga gindayaw ang 15th IB kag 47th IB sa ginhimo sining pag-inkwentro sa napulo more or less ka mga CPP NPA sa Sitio Hanot, Barangay Inayawan, Banwasang Kawayan, nakaligad nga Webes July 14 mga kaksyon. Matapos ang lokal, ang mga pumuluyo dito sa area, ang naghatag sang information sa mga katapos sang aton sining nga mga soldado nga may presensya sang CPP NPA terrorist kuno sa ila sining nga area kag nagaplano sang extortion activities suno sa katapos sang Philippine Army nga nagresulta ini sang more or less mga napulo ka minutos nga encounter mga kaksyon. No? Wala man sang kaswalidad sa government side, while sa mga katapos ang NPA, posible kuno nga may fatalities, no? Kag bangod man sa mga tinulo sang dugo nga nakitaan sa withdrawal route mga kaaksyon sang sining grupo, no? Na-recover sa among enkwentro ang isa ka homemade granada, no? Isa ka 45 caliber pistol with magazine, no? Nga may 7 ka live ammunitions, anti-personnel mine paraphernalias, and 50 meters nga electric wire, kag 3 ka mga cellphone, isa ka charger, isa ka radio buffing, kag cellphone charger, kag 4 ka mga backpack sa medical paraphernalia, food packs, personal belonging, kag iban pa nga mga subversive documents mga kaksyon, no? Kung natawon ta from July to January or July from January to July 14, no? Mayara sang 25 ka mga military encountered batok sa mga CPP NPA nga grupo mga kaksyon kag within sa areas of responsibility sang 3rd ID. Ang command ang naka-neutralize ang 76 ka mga NPA members kag 44 ka armas diri ang na-recover mga kaksyon, no? Sa statement nga ginpagwa ni Major General Benedict Arevalo, ang 3rd Infantry Division Commander, ang nagpabutyag nga gindayawya ang mga lokal nga mga populace or pumuluyo sa lugar sa paghatag sang correct kag timely information sa mga operating troops mga kaksyon, no? Kag gindayaw man ni Arevalo ang iya sining tropa sa wala untat kag nagapadayon nga operations nga ginapatigayon sa mga kabukiran or kabarangayan nga may yara presensya sa mga armado nga grupo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksonta, arianay ho, Evergreen Herbal Capsule, no? Makabulig ini sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng Pabalik na diri
kami sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 28 aton oras kay Dines Nuestro may lang pamati Dines Nuestro no. Ariyo ginkan sila sang China ang 3 ka multi-billion pesos nga railway project sang Pilipinas. Subo-subo ni. Kung sa bagay, damo pa maning makita guro nga pundo para sa sining mga proyekto. Suno kay Transportation Undersecretary for Railways, Cesar Chavez, ini kuntani ang ibilin nga ligasiya ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga kabahin sang iya build program balato. Lakip sa nakansila ang Philippine National Railways Bicol Project. Mga kaksyon, no? Araman ang Subic Clark Railway Project kag una nga gin-phase pa lang ang Mindanao Railway Project, mga kaksyon. Ti dugang pa ni Cesar, wala sang pundo ang gobyerno para sa among proyekto. Dugang pa sini, nagapangita naman sang ideya si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa panibag-o nga negosasyon sa loan sa Beijing para makakuha sang Official Development Assistance loans mga kakson. No? Suno pa kay Chavez nga makabig nga withdrawn ining application nga loan sang Pilipinas sa state-owned China Exim Bank sang ginkansela ang application ni Anay Finance Secretary Carlos Dominguez nga dapat ginhimo suspended animation mga kakson. No? Nagapangayo man ng China sang 3% nga interest nga utangon sang Pilipinas nga mas mataas sa 1% nga tanyag sang Japan. No? Yara sa 142 billion pesos nga pundo ang para sa PNP Bicol Project samtang 83 billion pesos ang gintingana para sa Tagum Davao Digos nga Mindanao Railway Project. Kag 51 bilyones pesos naman ang para sa Subic Clark Railway Development or Project, mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Okay, nami patani pangalagad sa iban pa nga mga topiko, no? Galing kayong oras ta, hindi na magtugot pa mga kaksyon. Sige, nag-aagda na kita sa masunod nga programang This is My Life o Podcast Aksyon, Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian